Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istoryas niyo subong tawag siya Dior Homme Parfum for Men. Iya ni siya ni Christian Dior. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, masimutan mo ang pagkadalom kag pagkapulbos sang sining at timpla. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have Tuscan Iris kag Italian Orange. Ang Tuscan Iris, amo na siya ang gahatag sa iya nga pagkapulbos nga pagka-makeup nga hamot. For the mid, we have Leather kag Rose na may paha siya, no? Gahatag sing pagkadalom nga hamot. Kag for the base, we have Sandalwood, Ambrette, agarwood kag cedar. Tatlo ka klase ka kahoy kag ang agarwood amo pagid ang gahatag pagid sobra nga pagkadalom, no? Na te kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa susunod naman, bye-bye.